Sa Barangay Vista Alegre, Bacolod City, mga residente ginareklamo ang tinaon nga tubig. Mga bomba kun hindi guba, wala ga tubod. Yaring aton balitang barangay. Tinaon nga tubig ang nagagawa sa sini nga bomba sa Sitio Progreso Zone 2 Abada Sky Relocation Site, Barangay Vista Alegre, Bacolod City. Ang iloy nga si Angeline nabughat na sadto bangod apisar nga matiga ang bomba, nagalaom nga matinlo nga tubig ang iya maagwada. Maligo kami, porsa ng amon ulo, magmalana kami, bubaho amon ulo, tina. Ang diskarte sa mga residente sa laon ng tubig kag pabukalan agon masiguro nga hilway sa balatian. Pero sa mga pumuluyo nga diskumpyado sa tubig nga tinaon halin sa ilang nga bomba, may tubig man nga ginabaligya sa ilang lugar. Tingin ako langit kay ti halos gapanginta tubig din. Sa padayon nga pag-init sang tiyempo, padayon man nga wala sa nagatubod sa mga jetmatic pump o kun bomba. Ang iban nagapamintahan na. Ginakawat ang mga parte kag ginapakilo dala sang kaugot sa bomba nga wala sang nagatubod nga tubig. Dagdagan nila bla tubo para nga magkusog ang tubig. Galing bisan kusog ang tubig, guro tinaon gid kami. Halimbawa, mag-run out, lagi kami, kahit wala kami himuon, gawion nga para sa amon sulod balay Samtang, isa ka resolusyon ang ginpasa sang konseho sang syudad nga nagaduso sa Bacolod City Water nga siguraduhon nga may bastante nga tubig ang Bacolod. Ano na? Langsang gagawa tapos? Amo na ilang tinaon, kitsaya Nagalaom ang pareho kay Angeline nga mahimuan solusyon sa syudad ang problema sa kakulang sang tubig. Bangod kun hindi maaktuhan, panulok sa mga residente. Mangin kapareho sila sang sini nga ido nga nagadilap sa galunan nga mala bangod wala na sang tubig nga mainom. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.